Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Public consultation ang ginpatigayon kaina sang Senate kag sang Congress nga Committee on Agriculture angot sa nagasarurot nga presyo sang kalamay kun dili maaksyonan. Ginapaabot nga magadangat sa masobra sa 20 billion pesos ang madula nga income sa abo nga industriya. Ma-report si Barbara Mijares. Isa-isa nga ginhatagan sing higayon ang mga sugar stakeholders nga magpabutsyag sang ilang nga panindugan kag panawagan karon nga padayon ang pagsarurot sang mill gate price sang kalamay lakip na molasses. Ginabulubanta nga yara sa 2,500 pesos ang production cost sang 50 kilogram bag sang kalamay kag ang presyo sang baklanay karon mas nubo pa diri. Sa position paper sang Confed nakasaad nga humalin sa October tubtob December 2025 ang paglubo sa presyo sang kalamay kag molasses ang nagtuga sang pagkadula sang 7.28 billion pesos sa sugar sales. Kung magpadayon ini tubtob sa June 2026, sarang magdangat ang foregone revenues sa 20 billion pesos. Isa sa ginatudlo sa mga stakeholders kabangdanan sa pagsarurot sang presyo ang importation. Gani patud nga policy para diri ang isa sa ila nga panawagan. Money inflows contracted by 560 million pesos per week, mostly in Negros Island. If unchecked, foreign revenues of the sugar industry would exceed 20 billion pesos by June 2026. Ang ila mismo nga mga position paper ang ginsubmit sa talatapan sang Senate kag House Committee on Agriculture nga ginapamunuan nanday Senator Francis Pangilinan kag Representative Wilfredo Mark Enverga. Taliwas sa nagagwa nga daw isa lamang ka show ang pagpatuman sang public consultation suno kay Congressman Enverga ang anuman nga makuha gikan sa public consultation ang gamiton para sa official inquiry in aid of legislation. May action nga ipatuman ang Kongreso sa mga major concerns nga natalakay. This is a public consultation. This is what will be used for us in Congress and I'm sure in the Senate for us to use for the upcoming official inquiry in aid of legislation. So most definitely this is not a show. And it would make our lives easier in Congress, already hearing the major concerns initially from our stakeholders. Bilang immediate action suno kay Senator Pangilinan, iya nga ginalantaw ang cash assistance para sa mga maggagmay nga mangunguma para man mabuligan sila sa ilang nga kapirdihan. Magapakig-angot siya sa Department of Agriculture para diri. So we might be able to make certain representations so that some cash assistance, of course this is subject to the DA's ability to respond quickly, but that is one option, to provide direct cash assistance for those small farmers who have suffered precisely because of the drop in prices of sugar in the market. Samtang isa man sa ginalantaw ni Bacolod Congressman Alfredo Abelardo Benitez ang mga pagdula sa mga traders o kun middleman. 65% sunod sa iya sa mga buyers, sang kalamay, mga industrial users. Kag ini sila, mga ginabulubanta 50 ka mga kumpanya. Ang amo nga tikang, ginalantaw antes pa man mapatuman ang anuman nga legislation. That maybe the committee, we will come up with a hearing and invite all of these industrial users together with our farmers, our millers, to find a middle ground for them to build directly with each other. So eliminating the middleman or the traders. So that is one solution that we're looking at prior to any legislative action that we will take. Because that matagal po yun, di ba? Suno kay 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga amo ang naghikot para matigayon ng public consultation sa probinsya, anuman ang kinahanglanon nga tikang ang iya nga unahon. Start sa Congress sa Monday ay masubmit kita sa mga oversight functions sa kinahanglan tutukan sa atong executive departments, and kung anuman ang kinahanglan na legislation, we will pass it on the first day of Congress pag-usunan sa Monday.
Hindi magnubo sa 50% sang sugar production sa Biluga Pungsod ang gikan sa Negros Occidental. Barbara Mijares, Digicast Negros.